Mga puso sa Negros Occidental naman, mga paglitik kag pag-usbod sang duta, ginakablakaan sang mga residente sa Sipalay City. Yaring balita ang itutukan ni Eileen Pedreso. Amat-amat nga nagakatipag ang polusyon sang duta sa bahin sang Barangay Maboroto, Sipalay City. Gilayon din report sa mga residente sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang ilan na diskubrihan bangod sa pagkabalaka. Ginpadulungan sang CDRRMO ang lugar kag didto na kumpirmar ang padayon nga pag-usmod sang duta. May mga litik man sa duta nga nadiskubrihan. Na-verified na mo pagkakadto na mo nga may nababaw yan, may present sa mga cracks kaga dako ang litik, no? Kaga pag-usmod. Sunod sa CDRRMO, bungod sa seryes ang nagluntad nga linog, posible nga naglitik ang duta. Posible ito na inisang landslide kag delikado sa mga motorista. Ginkordon na ang lugar kag ginpangitaan na sang LGU sang alternatibong alagyan ng mga motorista. Either na may mga existing na nga mga minor cracks na sa babaw, kaga na-saturate sa tubig, or either man nga result sa mga pagtayok sang duta o kung na earthquake, no? Kahit sa last nga paglinog to sa Cebu, so kita din nakapansat man, and sa last October 7, so mayari kaya nga ito center diri sa Sipalay nga 5.1 magnitude. Nagahulat pa sang rekomendasyon sang Mines and Geosciences Bureau ang Office of the Civil Defense Negros Island Region kung ano ang himuon sa lugar. Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.